Mga kapuso, disaster preparedness and response padayon nga ginapasangkad sa Western Visayas matapos na eksperyensyahan ang epekto sa paglaslas ni Super Typhoon Yolanda nga nagbilin sa dako nga halit sa isla sang Panay, masobra na isa ka dekada ang nagligad. Yari ang RTV Presents ni Kim Salinas. Nagserbe nga eye-opener sa mga residente sang Western Visayas ang paglaslas ni Super Typhoon Yolanda sang November 8, 2013. 11 katuig na ang nakaligad. Nagbilin ini sang dako nga halit sa isla sang Panay, partikular sa Iloilo, Capiz, Aklan, Cavite. Magluwas ang pagkalaguba sa mga balay, pagkalatumba sa kahoy, apektado man ang agrikultura kag fishery sectors. Sa Iloilo Province, 217 kakabuhi ang nautas, kag 870,846 ka mga individual ang naapektuhan bangod sang bagyo. Madamo sa natunan ang mga local government unit bangod sang natabo. Suno sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6, isa sa nangin rason amo ang kakulangan sa pagpahangop sa publiko sang technical terms o kung termino nga ginagamit sa weather forecast sadto. Kinahanglan ang pagpasanyog pa sa pagpatuman sang preemptive evacuation bangod sadto. Apisan nga ginabisuhan na ang pumuluyo nga mag-evacuate, wala sa gihapon ang mga ini nagpamati o kung nagseryoso. So we don't need to wait na talagang nandyan na siya, no, yung parating na calamity. So we really need to take actions, no, early prior to that para maano natin siya, no, mai-evacuate natin yung mga tao. In kaso may bagyo nga pareho sa kabaskugon ni Yolanda, mas preparado na ang mga kabanuhanan. Ginhatagan sa importansya ang availability sang welfare goods sa rehiyon nga nakapreposition na sa strategic locations. Preparado man ang communication system sa tiyon nga madula ang cellphone signal. Pinaagi sa pagpasanyog sang radio communication capability. Dugang pa sang RDRRMC, fully equipped na ang mga responder sa tagsa ka probinsya agud madasig ang response operations sa oras sang emerhensya. Tuloy-tuloy po yung pagkakapacitate natin sa kanila. We're conducting trainings on incident command systems, yung pagano ng emergency operations center, yung risk communications, paggawa ng mga DRRM plans nila, contingency plans. Ginapunduhan man sang tagsa ka LGU ang disaster preparedness activities kada tuig. Ako si Kim Salinas, kagini ang akong special report.